Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 57. Maying gabi, kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. PYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinar na kita sang panahon, pero Huwebes kag Biyernes, ang aton sining Provincial Disaster Management Program Division, medyo alang-alang action hands na. Basta Huwebes kag Biyernes, kumusta na si Sir Dave Quahaw man? Do yan ni mga adlaw mo, no? Ay, adlaw. Yan ni gabi mo, basi ara na, garing na. Oo. Basi ga monitor si Doc Kwan bala? Si Doc Zifard Gerhardt ka Ilian. Doc, kon Huwebes kag Biyernes, basi makaayo tada makakuha kita balita lakat sa panahon. Labi na gid subong ti maulan no na blang sitwasyon ta, na? Sa Bacolod, subong mga kaaksyon, bago lang nagtulotilha si ulan, na? Bago lang nagtulotilha sa pagkabasa sa dalan, kag may mga pulo-porsyon gani nga nagsaka-saka ang tubig, pero inang mga inabalang ang tamburong, medyo layo-layo blang makatubod to siya panaog, ha? Sige lang action hands, no problem, no? Sa mga utod naton nga nagapuyo sigad sa baybay sa idalom sa Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan, alerto lang 24/7. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan.
Kami nagapangayo sa imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, La City, uno na, subong nga adlaw mga kaksyon, yari na kita sa Webes, Mayo 20 na, 2021. Bukas ang aton sa nga Facebook page pagya sa aksyon, radiobacol.com.ph, sa web naton, YouTube, Twitter account, plus ang aton sa nga text hotline sa 0963-757-0874. Mga kaksyon, para sa inyo sa nga mensahe, opinion, greetings ng iban pa. Ayo lang ko 2 to 3 liners lang mga kaksyon. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Onboard na, tub-tub las 9 takna sining gabi, sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Halong gikita mga kaksyon sa ulan, ano ba lang dulot sang ulan kundi pagbaha-baha, no? Ang landslide kag iban pa. Hambal sa pag-asa to, medyo malayo-layo pa kang maghalong kita sa mainit nga panahon pero gakabatsyagan na naton nga nagagulugal-om na taglas 11, no? Ang kaudtuhon pagka las 2, las 3, action hands ga tupa gid siya iya. Aksyon Firing Line. Pero sa aga na grabe nga init, no? Ang halalungan sa panahon sang tig-ululan, magluwas sa baha, sa leptospirosis abidira, no? Landslide. Ang halalungan pagid amo iya ang kilat. Aksyon Firing Line. Sini nga hapon may isa ka persona didto iya sa Purok 3, Barangay Maaw, syudad sang Bago. Nagapang hilamon, no? Kumilat, igo, action hands, patay. Aksyon Firing Line. Kabalo kang kilat mga kaksyon, nagaporma ini siya kon grabe ang init sa aga kag nagbugnaw. Kay gatabuay ini siya mo. Amo na explanation dira mga kaksyon. Grabing pwersa sina dira. So normal nga gakatabo sa sini nga mga season kay approaching na tagani sa maulanon nga panahon, no? Nagadaguob kay namo nang patimaan sa mga katigulangan ta. Once gani nga mag-ulan, action hands nga medyo nagadulo-daguob na may kilat, meaning maulano na ang panahon. Aksyon Firing Line. Buwas sa aga, sa mga uma-uma, aga pa ni sila las 5 action hands, gagwa na ni mga tawo to. Din sila makadto sa mga kabungsuran kay mangita uhong. Aksyon Firing Line. Sagad sa akon mo, siyempre taga-bukid tako ni. Muna ginahimo ko suna, aga pa bugtaw, panglawig karbaw kag baka, pero galabay anay sa mga bungsod-bungsod action hands. Gina may mga patin-patin kami ni ako ni bungsod kay gali pagabo sa maulanon nga panahon, ako na da ang uhong nga magtubo. Aksyon Firing Line. Amo na da siya, no? Ti kanamit sang uhong,
Pero wala balantayan mga kaaksyon ng ulan ha, ang kilat gid. Sa mga open field area, kunara kamo da once matiyag nyo ganing nga daw magkilat-kilat na siya, daw agad-agoob, abi pagpalanago na lang kamo dayon ha. Hindi na ako magpasayang-sayang, hindi man kamo pwede nga magpanago sa idalom sang kahoy nga nagaisahanon nga kahoy o kun duha tatlo kay ampay gina sa kilat according iya sa mga eksperto. Action firing line. Hindi man kamo magpanago sa mga nagapanapasang tubo dira or din nga mga tubuhan, mga kahilamunan dira. Hindi kamo manago action hands sa idalom sang truck nga nagaisahanon si truck duha tatlo nga open ang palibot. Action firing line. Kay delikado gid na iya. Kag kuy dahog kamo mag-uyat na sa mga alamagon sang kilat kangay sang cellphone, mga radio ni naton na amo na grabe gani ang hakop sang kilat sina mga kaaksyon. Kag kung pwede lang pulo panago gid kamo sa mga lugar nga inablang medyo may mga corner action hands kay secure gid ang inyo kabuhi. Kag sa mga katigulangan gani iya once magkilat action hands I don't know kay siyempre di ka pwede magharak-hak kang magtututoy kadlaw kung may kilat action hands. Action firing line. Ginapangakigan kami na sa una. Basuway ka mo black balo sa mga ulhing tubo subong. Once nga may kilat, dugay ka mo kadugsing da kag magkinadlaw todo kay alamagon na sa kilat ang sagi ka ngisi da. Action firing line. Nan, ano pagid ang hambal sang katigulangan way pagid man sa mga nagpamatuod sin action hands pero aton panigurado lang bla, no? Dapat kuno kon gag pangilat hindi ka magsuksok sang bayo nga pula. Action firing line. Na ako so nag-alisay ko ilis mo ang balsang iloy ko do bago pa lang ka ilis ang bayo mo ti kay kilat isli na to sang lain nga kulor ilis ko yung mga green mga blue ay base iguon katod sang kilat isa lang kabuhi mo Action firing line. Ano pagid area sigurado gini tabunan ang mga espiho mga espiho nyo tabunan television TV set nyo dira tabunan nga lamagon sang kilat ginahambalanta naman ang kamuda kay basing iban daw gid makapat-in man ako na dumduman ko malang nimo sa mga sinang una. Action firing line. And magluwas sina mga kaaksyon nga dapat tabunan gid ang mga bagay-bagay nga lamagon hindi ka pwede action hands makabitbit sa mga matalob nga bagay na mga mga kutsilyo sundang nugkuidaho kagid sa giuyat ko magkilat kay alamagon ni kilat ina. Action firing line. Kag damo lang ang iban sa una once nga mag-ulan ka magkilat todo ora pang sabwag nila asin sa guwa sa mga bintana na bla mga langgaw amo na kunong panaming kontra sa kilat. Ako ti way man ta sa nambal ko na sa mga science abi way pagid man sa nakasugid sina. Way pagid man nagpamatuod. Pero kung nagahalong kitas ko galingon ta, duway man guro diferensya kung mabutang kita asin kag langgaw sa guwa sang puluyan ta, no? Action firing line. Kay way man na guro gid perdihon gida. Sundon ta lang na nga mga disparates tawag na sila mo, no? Disparates, disparates. Basta daw mo na. Firing line. Ang iban nga naga-monitor sinima tiniyon gatango-tango sa tuod na, sa mga uma-uma. Tuod na amo na ang mga precautions nga ginahimo sa aton katigulangan to avoid nga mag-igo si kilat dira sa inyo mga kaaksyon. Action Brian Borden. Action firing line. Tisining hapon sa nambal Tanasinyo dito sa barangay Maaw miginigo sang kilat patay. Action firing line. Ang iban nga balita mga kaaksyon sining pagpangalagad naton nagpangibot naman ang Nokpo Action Hands personnel kay nagpadulong sila sa mga police station random ini nga inspeksyon kung matinlo ang ila sining nga kapulisan o kon istasyon. Action firing line. Amo nang Mayo iya palarihom lang kamo na da pwede maganing nga tawgan nyo kadto kami da para maninlo gid sila no hindi man ta gusto nga dakpon mo gid sila nga wise ka paninlo may man gani nga pagabot nyo limpyo kundi sige-sigihon na nila debla no and abi ko ni nag-inspeksyon ang Nokpo matapos nga madakpan tublang sa Ibi Magalona tublang nga tulog ang mga pulis to wala labot nga tulog action hands nakasirado ang gate okay man na panigurado sirado ang gate no ang grabe nga natalupangdan ko to ang CR nga tuman kay higko gid Action firing line. grabe kay higko sang CR lingko mag-amuning CR gusblay kada ko guro tubang di ka sululuka lang mo pirmi mo Action firing line. sa pagkapangsot tiyambal sang pulis kay na obligasyon sang pulis nga na-assign sa mga police stations nga magpanglimpyo. Kung may anagin man sa mga striker dira or mga
pwede maayo-ayo binga mga amigo tara sa mga mer kung sa naga libot-libot na sa mga police stations nga nablang mga tabay-tambay action hands nga nagapangamigo sa police, pwede man na sila maayo nan gaan-gaan 5 ka pisos, 10 ka pisos, pwede ginaiya. Pero kung isipon tagid si police personnel, amo na dang manglimpyo da. O hindi bot silingon nga kung nakasuksok ka na sa ino, pirmi ka nakataklos ka sang 45 kag maka-uribay sang Armalite da do, hindi ka na pwede ka paninlo action hands na. Action firing line. Obligasyon yun ang iban gani, may ideya ko yung action hands nga ang trustee nila nga mga priso mo nang ginaayo-ayo nagwad anay. O, liyo ko bagno sa CR to, hindi man tamangin na boss dira sa aton nga kaya nga mga trabahante kita taran-taran ha. Action firing line. Ang iban nga balita kalulo ay maning 73 anyos ahay nabunggoan di sa may tangob na naman nga highway daw patay gini ho. Action firing line. Dire sa Bacolod mga kaaksyon, 90,200 pesos by bust operation na tipo na naman sang kapulisan kagabi nga mga syabo. Action firing line. Kag karon mga kaaksyon, ang syudad sa Bacolod padayon ang vaccination program, inapaubos-ubos ang tanan nga mga ari sa aton diri nga mga vaccine karon against COVID-19. May man no? Oo. Ti subong adlaw do damo na naman to pag intindi ko subong ang paubos or buwas do subong tong katapusan. Action firing line. Kag karon tutukan tanin nagtabo dira bag-ulan ta nag-uluuntat die down ang aton sini nga pagtalakay sa pagpangutod sang kahoy dira sa may old airport ho nga tam-an gid ka tinunto nga obra. Ginsunda naman subong sining isa kadako naman nga ginreclaim dito ang part sang Sumag River action hands. Kung delikado ang mga bakhoda pinangtapas iya ho. Oo. Kabalo ka, kung hindi ikaw, ang Suba action hands, owned by state na siya. Magampal kita owned by state, kita tanan ang tag-iya. Why isang may nagapanag-iya na nga kung isa lang ka individual o kung sino nga prominente. But according sa report sa reklamo sang kapitan sang barangay Sumag mismo, ay ginreclaim iya kag daw ginpakipot iyang Sumag o kung Sumag River daw. Action firing line. Karon tala na maka-aksyon ano blang mga mahimo sa aton sini opisyales diri sa syudad sa Bacolod. Hindi pa ulihi ang tanan, please lang buligan tani kay once magbara ina gani kag bumalik ang tubig dis Bacolod, malinangoy gid kita di playo lang. Action Brian Warden. Action firing line. Ang ibang nga balita maka-aksyon diri sa Kapitolyo Provincial, pag-adjust ng curfew hours, implementation sa Negros Occidental ginakonsiderar ni Governor Lacson. Bantayan tani karon kay ina balang ang 8 to 4 base iulo adjust naman ini. Action firing line. Sige, karon sa aton sini nga pagpangalagad sa lokal mga kaaksyon. Action Brian Warden. Action firing line. Antes ko dira magpadulong sa mga balita lokal nga dalag ko, matuki lang ko gamay sa mga balita iya sa nasyonal ho. Kay aring mga balita sa nasyonal, naluoy ko bla action hands ko sa action hands. Sugiran ta ka mo, mahiligon sa action hands sa mga Miss Universe bala. Action hands so maligon kani maglantaw man ha. Pasensya na ka mo sa action hands ang istorya ko di mo. Kuni nung dumanyo si Myanmar nga ang iya sini nga luggage action hands nadula to. Pating iya sini national costume mo ay na. Ang gingamit niya todo hindi gito para sa iya, pero nag-Miss National Costume pa siya. Sa ika-69 iya nga Miss Universe 2020 mga kaaksyon, na? Ang nabutang dito sa iya sini nga paglakat-lakat abitos to nga may ginadala sa nga placard. Nga nabutang dito is pray for Myanmar, no? Damo na bla mo, no? Damo sina. Ang alan sang linay nga ini si Tuzar Lwin. But I don't know kung sakto ni nga kung pag-pronounce action and sakto man na. Daw mo na be. Kaluluoy nigili sa iya ho. Kay subong wanted sa action hands. Dito sa pungsod sa Myanmar. Wanted ining nag-intra sa Miss Universe nga ginhimo sa nagligad gid lamang nga Lunes mga kaaksyon. Ining ilang misyo dito nga representative. Anong rason? Nagpalagyo lang ini siya dito sa Myanmar agod mag-intra sa Miss Universe Action Hands. Na ti subong kabalo ka dito sa Myanmar subong may mga problema to nga ilang mga military junta daw ka mga stricto kag ka mga supog action hands. Naglumpat lang sa dito ka nagpalagyo padulong iya
sa pag-intra sining Miss Universe nga ini. Action firing line. Isa pagid sang gihinanakit iya sa mga military junta didto, abi nyo kung ano, ang pagbitbit niya sang Pray for Myanmar nga placards, mga kakon placard, mga kaksyon. Susubong, may ara siya action hand sang warrant of arrest. Action firing line. Kaluluoy maning bayi nga ini, no? Pero tiyan mo na, hindi siya to magpauli. Anay sila to, kaya tiyan mo na mo, di ka to magpulit, hindi ka man pagdakpon, no? Ini ang inistorya sang Miss Grand Myanmar sadtong Miss Grand Myanmar International, mga kaksyon, nga si Han Lei, o kon Han Lai, I don't know, amo nang nabutang sa pangalan niya, nga inis nga duwa, upod sadto sa Bangkok, Thailand. Pirmi ni sila upod-upod nga duwa, ti ini siya dalakpon man ni, bangod sa mga krusada niya against sa mga military junta didto iya sa Myanmar nga supog kag daw ka strikto kag nagapangastigo posible sang pumuluyo o kon tawo, mga kaksyon. Action firing line. Ti ining si Tuzar Wentluen, mga kaksyon, nga 20 o kon 69th Miss Universe nga nag-intra nga ini, wanted subong didto sa ila. Abi mo, grabe ang paghanga ko subong kay Kwan Action Hands mo, kay Pukwang. Oo. Kay nga pagkabalon ni Pukwang nga ining si Tuzar, hindi ka pauli sa ila, ginhambalan niya Action Hands nga kung hindi ka to kapauli sa inyo, diri ka pauli sa akon. Action firing line. Gin-message si Action Hands. Sa diri ka puli sa akon kay paistaron ta kadi. Amo na ka grabe si Pukwang no nagtaas ang respeto ko pagid sining komedyante nga ini. Bangod sa gin-offer niya sa sining taga Thailand or Miss Myanmar nga wanted karon, may warrant of arrest didto ya sa military junta sang Myanmar, mga kaksyon. Perting iya nga kabuhi gali, no? Mo to nagkaladura gurong iya mga gamit kay kabalo ka nagpinalagyo lang to siya kagud baka interest ning Miss Universe. Perting man agyan kabuhi, no? Sa ibang nga balita, mga kaksyon, sa national, ang Department of Education nagpalayag nga manghatag sila sang laptop sa 68,500 ka personnel sang DepEd, mga kaksyon. Nagabili ini sang 2.4 billion pesos. Ginpabudgetan na ni sa Department Budget Management, mga kaksyon, no? Diri ini ginkuha ang pondo sa 4.3 financial assistance sa Bayanihan 2 para sa Department of Education. Action firing line. Mabaton ini sa mga personnel sang DepEd sa palaboton nga Hulyo, no? Sa Hulyo. Pero kung sino to nakabato na sang DepEd computer package, hindi na kamo pwede, ha? Ang wala lang. Laptop ang batunon ninyo. May ara man sang 1.2 million pesos nga internet load karon nga ginpreparar ang DepEd para ini sa mga online nga mga blended na ton nga learning subong makaksyon bangod sining pandemya sang bugos nga kalibutan. Action firing line. Daw kamayo ni nga balita para sa aton sa nga DepEd. Hambal sang kilala ko nga maestra kag maestro. Sa doon di ginamon kinanglano ng laptop, Action Hands. Kinanglano namon niya, taasa namon sweldo. Action firing line. Pwede man, no? Ang ibang nga balita, mga kaksyon, may ara sang 500,000 ka doses subong Sinovac ang naglabot diri sa aton sa pungsod Pilipinas, mga kaksyon, ginsugat ini kay na sang DOH dira sa Ninoy International Airport, ano? And ini ang Sinovac lang damo na diri sa aton sa pungsod Pilipinas, ini donar sang pungsod China, mga kaksyon. Action firing line. Ang COVID-19 subong nga adlaw nagdangat na sa 1,165,155 sa Pilipinas lang na, ha. Kaya nagdugang ang 6,100 ang naka-recover diri 1,093,602. Ang nabag-o nga naka-recover subong adlaw 4,071. Ang patay 19,641, nagdugang sang 136. Action firing line. Apang ang patay iya sa bugos na gid nga Pilipinas o kon kalibutan iya
Grabe na kadamo kay 3,437,786. Nagapanguna diri ang US nga may 601,947. Patay ning istorya ko ha. Nagasunod diring Brazil sa 441,864. Ang nagapangatlo diri amo ang India nga may 287,156. Panglima o pang-apat diri Mexico 220,850. Ang UK naman panglima nga may ara sang patay nga 127,694 mga kaaksyon. Firing line. Ang iban nga balita sa nasyonal ari, no? Kaina ang pila ka grupo mga kaaksyon, labi na gid ang grupo sang Pamalakaya, Agham kag Center for Environmental Concern Philippines mga kaaksyon, nagpatigayon sang protesta sa atubang mga kaaksyon sang Department of Environment and Natural Resources dito sa Metro Manila matapos nga ginbawi o ginbasura according sa ila ni Presidente Rodrigo Duterte ang Executive Order 130 or pagbasura rather ni Duterte sang mining ban mga kaaksyon. Firing line. Hambal sang grupo sa tikita mo, joke naman to, ang palayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga tapuson ang mining problem sa pungsod Pilipinas mga kaaksyon. Firing line. Tikay na nagpangwanto sila, nag-rally protesta ining mga grupo nga ini kag nagapanawagan sa sining sitwasyon mga kaaksyon. Maghambal kita anti-mining gani mga kaaksyon, ti init gusto nga buhuan kag kutkuto ng aton sini kabukiran. Firing line. Mga landslide, baha, kag iban pa nga mga disaster paabuton tigina pila kadlaw, kita man nagyapon masagamsam. Pareho sa aton nga wala nagahimo sang mining kag pangguba sa palibot ta, mahimo kita action hence iya nga collateral damage sa kahimuan sang iban naton nga mga utod nga amo ang nagapangguba sang aton sini dunang manggad. Firing line. Speaking sini nga protesta mga kaaksyon, may kaangay sini nga hitabo diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. May ari kami report na baton diri nga pangutkot bukid pero pabuwasan tani. I-process tani anay. Na? Hulat-hulat lang kamuda kay ini bukid maning ginakutkot man subong ho. Firing line. Diri kita anay sa sining reklamo sang isa ka barangay kapitan dira sa barangay Sumag mga kaaksyon. Matapos nga matalupangdan kag makit-an ining isa iya ka pag kung sila pahambalon mga kaaksyon reclaim iya mo no reclamation sinong kalabay dira sa Sumag River mga kaaksyon no kakwan man na sa aton ka well known man na sa aton nga lugar kilala ta naman nga lugar labi na gid kung taga south area ka sang Negros Occidental ang Sumag ti labyan mo gid inaiya. Firing line. Kung nagatindog ka sa Taytay, facing iya dito sa baybayng ayon mga kaaksyon. Sa tuo ini nga porsyon, no? Sa tuo ini nga porsyon, nga according niya sa report, may ara sang reclamation dira nga nagakatabo subong. Firing line. May ara sang reclamation nga gakatabo dira subong. Nga ginahimo or may ginahimo dira nga isa ka resort. Ang suno sa report diri, i-quote ko lang diri ha, ang reklamo ni Barangay Kapitan mga kaaksyon, naglabot na ni, no? Si Barangay Kapitan Rodney Carmona sang Barangay Sumag. Firing line. Ginpadalaya ang iyang sininga sulat dito kay General Roy A. Simato, AFP, retired mga kaaksyon, retired o kon secretary iya sang Department of Environment and Natural Resources, Visayas Avenue, 1101 Quezon City, Philippines mga kaaksyon. Ang sulat nagahambal diri nga may connection ini no sa Beach Resort Project. Ang ngalan nga nabutang diri engineer Andre Taculod no. Andre Taculod may nga makit-an sa pinaka-entrance sang Sumag River sa diin mga kaaksyon may ara more or less 2 to 3 hectares sa mga mangrove dira nga area ang location dira sa may Purok Mabinoligon 2
sa among area, no? Purok, Punta Balas, Barangay Pahanukoy, Bacolod City. Punta Balas dogin sudlan lang ni namon sa nagligad tong simana mo. Action firing line. Ato nag community pantry kita bala Action JM, no? Didto kita nagsulod sa Punta Balas nga ini, no? Gina-inform ang aksyon ni Carmona ang councilman, no? Nga mag-conduct sang ocular inspection. Bangod exactly 8 o'clock sang Mayo 19, nakitaan ang developer makaksyon, nakitaan dira nga able to construct sang mini wharf dira makaksyon sa entrance sang Sumag River using kasang concentrate o concrete boulder materials made ini o dira nga porsyon clearly dangerous for it became a navigational hazard for the incoming outgoing fishing vessels utilizing Sumag River and docking area. Pasensya gid kay ang sulat niya ginatamdan ko di ginpadala lang ni sa akon through messenger. Action firing line. Action JM, basi pwede mo ma-replying litrato nga ginpadala ko da para ma-visualize man sa mga aton sining nga mga utod nga nagalantaw live sa sining nga mga tinion mga kaksyon. So ang concern man lang diri mga kaksyon ni Carmona nga hindi manami kay may ara una-una violation diri illegally cutting of full grown mangroves mga kaksyon. May mga kadamo lang, no? Kag ang mga fisher folks dira or mga mangingisda dira, di problema na sini mga kaaksyon eh. Action firing line. So, ang ginhimo nagpadala sang sulat sa national mismo. I understand gin copy fairness maniganit diri ang aton sining mga konsihales or mga opisyal sa syudad sa Bacolod. Action firing line. Mayo gid ni, no? Mayo gid nga tikang ni Kapitan Carmona kay nakit-an gilayon. Ipakita ta sa inyong litrato kay ang sumag nga tuman kalapad, amo ning sumag dira nga na-develop sa nagligad kay himuan sang kwan. Himuan sang floating restaurant to bladom dumanyo to sa panahon ni City Administrator Jan Orola. Gingastuhan ini milyones dira pero duway gid ma-materialize din natong baruto da nga maglutaw-lutaw duway nakukita to. Action firing line. Kalatumba mga mangrove daw. Kag nagtanom dira lain-lain iya nga mga lain-lain action hands sa mga grupo, may mga estudyante, may mga kompanya, may mga private sectors, may kung sino-sino na lang kay gusto patahumon ang aton dunang manggad. Ti kun wala ng mangrove da palayo lang. Kung magsaka ang tubig galing sa baybay, kundi sa lalama kita tanan de. Action firing line. Way gid taga pinsar sa ginatawag daton nga global warming situation ta subong, no? Pero dali gid lang. Kay nasang aga may interview diri si Action Artay Hopon kay Barangay Kapitan Rodney Carmona. Aside from ginbasa ko diri nga sining sulat, pamatian tabis Kapitan Abe, Action Hands. Address ko kita nga akong letters kay Secretary Simaco. Oo. Iti number 1 na din mag-groves kit. Dapat sa mag-groves kit na napas. Ang feeling nila na sa sa mga river, sa mouth ng river, daw nakuwing na post-danger sa atin, hindi ko mag-ulan tubig. Saan yung meron naman group beach sa ngalan. Okay. Pero sa Magi, kasi dito na naging process sa transportation map, hindi naman ako yung jurisdiction. Sa isang adlaw lang, may nalawag sa akon, isa ka concerned citizen, na mga katuan kong pagkagapon sa aga. Okay. At amo na nga, di pa complain na lang. Weight niya is 5 meters. Okay. Pero wala pa nabalaan kung na-standing siya din. Ang kalayon niya, tampo. Sa city, may communication ka man yung padalasan? Mayroon kami sa City Mayor,
Mayroon kami sa Chairman's Committee of Environment sa INRO, no? Sa kay Mr. Sidilio para makita nila ano yung mga recommend. Isino ni sir ang tagiyagid kag nagapatigayan siya ning pagtampok da? Sa nabiluan po si Mr. Takulot nga muna ang akong nabiluan. Nagpintay ang complaint sa mga official folks sa Panukoy. I don't know, wala ko kabalo kay nag-public hearing mula sa Takulot. Sa ikat na Martes, wala ko ang outcome na nga ito na concern nila, no? Malapad na kasi ang kondol sa kaluluoy. Mayara kita i-achieve na siya ng training program sa kuna. Damo-damo na ang mga NGOs na lang planong siya da. Kasi sumuway na. Makita ko na daw kaluluoy sa mga group natin. May alagyan na yun mo. So, meaning, ang talaga mga groups na tapas na. Oho. Kaya may right of way. May alagyan. Nangitapukan nga ang iyang kalaparon is 5 at katalungan niya siguro mga more or less 1 meters. Hindi na rin natutukoy na report sila maka-come up sa ilang observations kung pila ang mga mangroves, pila ang record sila, ari ka nga mga data sa ila. Mabalaan ito sa Monday ko naman pagwasa sa ilang recommendation. Okay, salamat Action Hands. Action Firing Line. Amo na ang palayag ni Barangay Kapitan Rodney Carmona, mga kaksyon. Congratulations, Kap, kay ka mismo. Amo iya ang nag-akto gilayon sini para mahatagan sang atensyon ang ining panampok dira sang duta i-reclaim ining area suno sa report sang kapitan. Action Firing Line. May patamatapos ining tinapsanay kahoy sa Old Airport dira ho, may umpisa na naman. Action Firing Line. Balikan tanig karo mga kaaksyon, ano? Kay na-check naton si Councilor Carl Lopez, amo ni siya ang Committee on Environment dira sa konseho sa syudad sa Bacolod. Ano walang tikang iya sini pagabuhaton, no? Kabay pang aktuhan gid ini ay concern tanan Action Hands. Ang mga environmentalist naton according sa report and research Action Hands nga kon sini nabasahan by 2030 ang kalibutan kadelikado na gid kung global warming ang paghambalan Action Hands mo. Action Firing Line. Hindi na gid mahangpan ang sitwasyon ta subong ti subong ho. May mga kaangay pa sini nga hitabo nga pang balabagan ta yang tubig yang nagakadto sa baybay. Anong sistema tanaman? Apit in case gid man nga mag-ulan kag magbaha abi kag hindi kalusot ang tubig mga kaksyon. Ang sumag dira nga area, ludupan isang tubig palayo gid lang mga kaksyon. Action Firing Line. Palayo gid lang, no? I-check taman buwas nga adlaw si Barangay Kapitan sang Pahanukoy, bibing noble mga kaksyon kay sakop ni sa iya sa mga area mo. Nagreklamo lang niya si Carmona kay didto nagatamwa to sa Sumag River mga kaksyon, no? Kuna naman ang tikang sang Barangay Pahanukoy Council dira regarding sinitimpranuhon ta pa ni samtang hilaw-hilaw pa. Action Firing Line. Samtang hilaw-hilaw pa. Okay, nag-okay di sa akon mo. I-try biliwat abe. Sige, ma-commercial ko gamay pagbalik ko. Gusto ko malambot ginaton si Councilor Carl Lopez. Action Hands? Ibo ta na ibisan pila la Action Hands. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Istasyon nga nagkapalapnag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang Radyo, kaupod sa Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa pagpangalaga ng Aksyon Radio Philippine Standard Semla 737. We have on the line Councilor Carl Lopez, mga kaaksyon. Online sa firing line. Councilor, may gabi dira sa imo. Welcome to Aksyon Radio Bacolod. Councilor? Yes, Action Bry. Yes, okay na sulod ta, Councilor. Okay na. Okay na. Sige. Landline na ni. So okay na ni. Kaya tinlogin. Anyways, Councilor, may gabi, welcome to Action Radio Bacolod. I understand na kadangat naman sa imo igtalupangod ining ginreklamo ni Barangay Kapitan Rodney Carmona sa Barangay Sumag sining alleged nga reclaim dira sang kilid sang Sumag River, Councilor. Yes, ang aton nga ginareklamo isa na I think nila ka residente dira no nga I don't know kung I'm sorry. Isa na aton ka residente sa syudad sang Bacolod nga may ara kuno nga ginapatindog nga beach or something no. Tapos nga ang mga mangroves ginautod. So ina dapat aton tanawon para papamangkot naton ang mga permit siya kun bala ining individual nga ini may mga permiso halin sa building official, halin sa matawag natin example city may business license mo ni mga tanan nga mga departamento sa aton gobyerno papamangkoton naton kung may ara man gid tuod mga resibo ang mga permits. And of course dahil tungod nga ina ay mangroves parte naman sa aton environment at tanawon gid naton halin sa DENR mangkuton tang DENR kun bala naghatag sila permiso nga sigihon ang ina nga construction.
So subong action bray amo lang naton mahambal no because kinahanglan may due process kita, hindi kita magpabutyag anything until nga mabalaan gid naton ang katuoran kay ang aton lang nabaton amo ang letter halin sa aton punong barangay Carmona. So base sa ina CCL maga-take action sa tanaw kag paghusisa kung bala anong legal or may ara bisang jutay nga diferensya or bala wala gid ginasunod ang aton layi. Kay so normally kung magutod ka sang mangrove dapat ina paros man magutod kahoy sa dalan maskin ano nga klase actually nga kahoy no sa public maskin gali sa private galisin siya sa DENR kagapabalo kung bala pwede. So amo nang aton mga tulpang tanawon naton action bray. Aside nga magpangusisa ka sa pila ka mga departamento abi legal, may men or ikaw mismo personally sir mabisita sa lugar nga ginareklamo? Yes, so actually kagina kadto na tong akon mga tao ginpakuan ko anay picture para ma-documenta na naton kang mahusisa sang maayo. And then if needed then kadto naton to. Pero ang aton daw mag-gather kita na sa mga facts of the case kung ano bla na mga dokumento. Kaya tikon sa dokumento palang insakto na siya, hindi na naton kinahanglan kadtuon to kung may permit siya. So amo nang aton unahon. Kung bala wala gid ya permit, kay nakita ko naman sa picture tay kadtuon ta gito kag kung pwede naton makontak ang paagi sa barangay, mamangkot ta sa usisa ta sa barangay action bray kun ano. Yes, initial tabi sir nga aton lang ya pananawan being Committee on Environment kabalo ko ka widen gid sang imo sining nahibal-an sini sir kun suba river siya owned by state mangrove gin pananom dira so sa dira pa lang guro sir sa aton lang pananawan may bisan way pata sa mga permit nga makit-an guro do ka illegal naman sir ano Oo, kay kinahanglan hindi ka pwede labi na kung public land maskin gani private hindi ka kautod sang mga mangrove kay tiga bulig na sa aton nga climate mo nga wala sang sa aton environment nga wala sang permiso halin sa DENR. So hindi lang takambal kay tiba si may arap na siya permit mo na bla. So kung may permit ara siya sa legal nga may basihan siya kay nagpalisensya sa DENR. Kay ang DENR sa liwat no paros man sa tree cutting naton na naging issue da sa aton syudad kung may permit sang DENR hindi mo siya mambalon nga inipundon mo nga anong nga sala ginahimo mo nang isabat sa imo no nga ipundo mo ni nga may permit kami so mo lang gid na kun why permit ate kinahanglan punduhon gid amo na action bray. I see, pero nakakita ka na sa litrato sir initially well ang nakita naton na may ara na sang mga daw na utod na no galing may tagani ka balo kay kabudlay makambal basibla may permit siya ang amo na hindi ko anay gusto mag gid tapos daw ara man ang makita naton sa picture daw ara sa daw hunas gurong iyang area na meaning basi hindi man hunas basi ano bla basi ano gid siya nga way gid siya ginalabot sang tubig so way ko na nabalaan. So dira naton maano kay tikon basi ginatabunan siya masi siya pinadaya pagsakabi sa tubig ara na naman so, mabudlay no hindi amo nang aton sung tan-awon gid sa dinalayon nga inadlaw. Basta maasahan ninyo action bray nga mahatag kita tagaan gid na naton immediate attention. Kay bago lang naton nabaton sang hapon agi pasulod na naton as correspondence didto kay naka-address ang sulat kay Vice Mayor. So si Vice Mayor sigurado nga ina nga sulat kay tungod nga related to the environment ipadalaya sa aton komitiba. Sige dira lang taanay asta councilor kay ma-check pa man ta didto basta initially ako kita ko di sa picture from the barangay mismo nga ang suba daw gin black can nga nagkipot gibla sa pinakapunta. Hindi amo na basta kung may violation kayhon gid sang private party amo na. So maulat ta pag once nga mayara kita solid nga mga basihan ebidensya nga then nadra naton hambalon na ma-report kita sa aton mga publiko kung ano gid ang aton nga ginhimo nga action regarding that action right. Pero because nga mag-investigate ikaw councilor may ayo kita di sa nagapareclaim sini or nagapatigayon dira nga stop anay ang ini nga trabaho pending for investigation kay basi sigihon man nila gyapon blaw. Mas kunway sila namati sa barangay mamati sa akon kay ang barangay may executive power no although kung basi pa man lang
Kung pwede, pangabay lang si C.L. Lopez nga kung pwede tani, hindi nyo lang pag-stop nyo nanay. Kung may permit, wala na may mimo. Pero kung basi wala, basi pwede nyo na i-stop. Wala natin siguro mambal. Kaya wala takabalogid sang katuuran pa Action Bray. Ari na lang ulayonon ko na lang nga kwan nga balita bala sir kay ang Action Radio Bacolod nagpatigayon sa pre-survey election o pre-election survey for 2022. Ang ginahimo sa Action Radio, wala kami naga-endorse any name. Kumbaga, hatag kami papel sa tawo, sulat kamo da kung sinong gusto nyo nga mangin konsihal o magpadalagan konsihal or pag-insindi nila mapapili konsihal for 2022. Na-include ka to sir sa top 24. Anong imong reaction diri sir? Tiga pa salamat ko sa aton mga pumuluyo siguro nga may ara man iban nga hindi kontento pero may iban man siguro daman nga nagapanumdum nga maayo man ang may ginahimuan kita nga maayo. Kapasalamat ko kung sa aton mga pumuluyo nga nagakatanaw man kung anong maayo nga nahimuan mo. Amo malala. Sige. Councilor, salamat gid sa mga time ng gabi. Thank you man nga God bless you tanan. Yes sir. Okay, bye-bye. Councilor Carl Lopez, gusto yun ang i-project sa ngalan niya Action Hands, CL. CL Carl Lopez. Oo, amo nang gusto niya matabo pero may sa ngalan niya. Action Firing Line. Oo, hindi niya CL Pito-Pito, lain man lain man to yung CL Pito-Pito mga ka-action, ano? Lain man to. Kasi dyan isang iban lang yun. Ara si CL Pito-Pito. Hindi name niya nga Carl Lopez mga ka-action. Sige, kanami kay Councilor Carl Lopez, kay tingin paagi tanan sa legalidad. Magakandak siya sa investigation, tanan nga mga permits, idiyahan niya nga hibaloon. Pero kung sa aton pinakasimple nga paglantaw, ang pagpangutod palang daan niya sining mga mangroves nga ini, violation na nimo. Ang pagsakop mo sang suba, nga ginapanagya, we don't know, kay mo nagani permit hulaton ta, ang suba dira tigulang na ng suba da mo. Wala ginamay ng hilabot, suba siya gani mo. According sa report, may reclaim nga nagkatabo mga kaksyon. According sa reklamo sang mga katauhan kag ang barangay kapitan mismo. Action Firing Line. Pero ulat-ulaton tani mga kaksyon, ang importante nga naumpisahan naton ini mga kaksyon ang ining reklamo. Agod nga kung ano katabo da, kung violation gid man ini, kabay pa nga ipakutkot na liwat kay ipakuha ta ng mga nabutang nga mga balas na daw sa may suba nga ina. Action Firing Line. Ang mangrove nagaserbi ini nga panagang kag shield sa aton diri sa Bacolod. Palayo lang basi maka storm surge kita bla dire. Why na gid may masagang sa aton da? Dumduman nyo to natabo to Yolanda sa may Tacloban. Action Firing Line. Na ululubos gid to sila kay why na gid may nagasagang to Action Hands ya? Building ya makiwati anong mahimo sa building ko kay isa man. Likaw-likaw na pero kung may mangrove ka da, makabulig-bulig pa ini. Action Firing Line. Ang mga pumuluyo dira nga lapit dira nga lugar, kamo ang pinaka-dangerous dira di Action Hands. Ara kamo de mismo mo. Kung makaproblema gid man ini, ay sus ko, kamo gid yang una da palayo lang. Action Firing Line. So karon amo ning reklamo sang barangay kapitan nyo dira base mo suportahan nyo ni kung nakit-an nyo giman dira nga violations nga kamanghatag problema sa inyo, please lang pagbululig na kamo da temprano pa ipakita nyong inyo ikasarangda nga dapat hindi ini matigayon ilabi na gid kon may ara ini sang violation. Action Firing Line. Sige, ang mga estudyante na nagpananom, kung sino na mga tao da, pero kumusta na tong floating restaurant da sa may Sumag River man? Doon natunaw, ha? Action Firing Line. Mangkuton ko sa Sundel ko, pila tong presyo sa to, pila tong budget sa tuman. Doon nagkikitaan, nadula na lang si City Administrator Jan Orula sa attorney. Ang floating restaurant, doon nadula man. Action Firing Line. Iya to da project mo. Ano tabo sa tuman? Ipangitang-itaon to tubig, do may budget naman to. Ang gusto tumatabo, tanit dira, do pareho to bla sa mga lugar sang Bohol, Action Hands. Kadto kada nga may suba, da nga may mga floating restaurant da, may mga nagabanda, kaon kada sakay-sakay sa baruto nga ina nga dako. Do kanami tani ko matigayon tanano. Amo na nga mga proyekto nga environmental friendly pa na kay ti syempre
May mga tao da adlaw-adlaw nga pwede makakita kung sino gihimo tinunto da may makakita abi. Aside from that, maka-action ang beautification ta sa syudad ta. Amo ni mga manami nga project kung tani sigihon ta do hindi pa mahitabo des Bacolod na. Ang Iloilo, porte niya ka tahom sa Sinimatinion. Hambal nila ti may senador to sila mo. May congressman, may senador to sila, gadulubli lang, di mangguruwa mo, amo na guruwa. Depende niya sa lokalidad, kaya ang senador naton, way maniyag hatag project ya sa kada lokalidad. Gihimo malas liya sa mga kasugtanan, layida kung anong ginapangatikang nila da. Ang may poder ginadiya, mayor, gobernador, kung sinong mga pareho sa barangay da karon, kapitan da, anong project ka gusto niya da, ngayo syudad, amo na bing. Amo niya patikang dira. Pero amo na, anyways, hulat-hulaton tani mag-aksyon na. No? Kabay pang mabuligan tani. Sa 7:49, ini nga bahin sa aton nga pagpangalaga dulong sa aton sang Life Extension Vitamin D3 mga kaksyon, pampabakod sa aton immune Pagbalik naton kara maka-aksyon dungagan ta nga ton sini mga balita, atensyon sa mga taga Negros Occidental. May mga gina-consider karon nga adjustment sang ginatawag curfew for Negros Occidental. Atensyon man sa aton sini nga mga kapulisan. May mga surprise visit karon ang NOCPO personnel to inspect sa inyong mga police stations kung limpyo man na. Dapat may beautification man kamo da. Hindi bala damakhaw, no? Kay kabalokang police station, yan yung opisina sang tawo o isang publiko. So dapat limpyuhan taman. La 7:51. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Maayong gabi lang, liwat sa mga utod naton nga nag-monitor ara si Mary Grace Ignacio. Salamat gid na. Idilaus Edgar Hiroso Ombion sang Barangay Sumag. Salamat gid. Almer Parcon, salamat. God bless. Ana Sinoro Araman. Oscar Bito. Good PM Aksombray, watching kami familia sa Manville Subdivision, more power, number 1 Action Radio. Salamat. Christine Minies Villalubos, taga-monitor man sa DSB Pandanon. Lilia Taton Espejo, Tabunan. Ang mga espiyot. Oh, yes. Manuelita Ubon. Naga-monitor man. Ubon Bacos Baramida family from Manuelita Ubon, sang Patiros, Metro Manila. Ellen Punce, naga-monitor sa Barangay Kumaliskis. Ay, kilala ko ini, no? Ana Sinoro Ara naman. Amo gidaksyon tuod patihon tagid. Alex Montesa, good evening, sir. Manjo Arnijo, nakaplastar naman. Jory Claymore, punti nga ngalan yan, no? Nice Moralize Fabol. Great Mama, Neneng, and Papa Edwin kag sa tanan nga mga utod ko Action Bray. Salamat. Si Naisel Morales Pabol niya. Si Merly Dolido Magallanes, naga-monitor man. Jen Oy Cicer, thank you, Gid. Joe Luis Corona, making gabi from Barangay Punta Taytay. May gabi guro niya ay, no? Joby Monares, Ana Sinoro, pa-remind lang sa taga-barangay La Granja sa mga lapit suba halong gid kay tudo da ulan sa La Granja La Carlota andam gid. Sige, thank you gid. John Patrick Abampo. Good evening, Sumbray. Shout out lang lihog kag galay pamati sila ni Milky Onyot Noel Ruben kag si Johnny Balina sa may purok maninihon tangob gadagab igid sila. Pamati halin sa imo asta kay Action Eric.
Kaya amo na kuno ila idol si Eden Abuso. Wow. Mox Espanyola Raman si Isabela. Ann Villa Viray, thank you Gid. Si Ann, okay, sige. Bernie Punce. Wow, laptop sana all. Di kung teacher ka, may ari ka gini ma'am, no? Oh, sir. Si Ana. Brioga Ray, caption action bray, patay, basi may namangkot naman nga buhi pa na. Gasunod, ginigli si Sir Zakwa, no? Suzette Alunan, good evening, action bray. Be safe and God bless you. Salamat. Alex Blance, good PM, base may taga Estefania, diri hasta subong wala tubig sa phase 3. How? Gali. Sa Villa Estefania. Sige, check ta ni survey. Karon na. Kung magbaha o nagid kami di, palayo lang. Tita Stella, Alphabito, may gabi, mga student kay nagtanom da mangrove. Mimila no kaburog batayo, oy ang akon nga ihada, naga-monitor. Diding Vargas sa Action Radio, I'm watching and listening to Radio Action. Radio Action, ha. Salamat. Roger Regala Araman, daw gakurog ko sa kainit ang ginhimo nila. Imagine mo na. Damo ga ugot da sa sumag subong ho. Paul Spot III, Martin Aliling, Kativer, good evening, Sumbray. Happy wedding anniversary kay Bebot Nora Sirudon sa Barangay Araal, TY. Alex Montesa, ginatamyaw. Si Mr. Milail Oligo, Jonard Ustunal, diyan tuman galumpat ako. Sang Philippine Coast Guard, Bacolod, Gowi, Zon, Elson Jr. Albao, sang Phuket, Thailand. Kag partner Bia Jonathan, thank you again. Leonila Tarusan, naga-monitor man Barangay Alangilan, Purok 20. Marianelia Obrique Zaiko sa Caloocan City, salamat gid. Diding Alohamiento. May gabi Action Bray, monitor lang kami di sa radyo sa Barangay Antipulo, Pontevedra, salamat gid. God bless. Pilton Lipura, naga-monitor man. Action Bray, dako gid ka, soya kay bawal na magpang-utod. Bakhawan, kay jutay na lang ang bakhawan sa Pilipinas, Action Bray. Sa dira palandaan daw, pwede na question doon mo. Aaron Tagonera, good evening, Action Bray, watching from Cebu. Greet ko lang akon mga kauban, gainom Sir Robar, kag Bubong Prahes. George Gargasiran, ginawag gani katanom sang mangrove tapos ipautod lang man gali. Hindi magaan mga students clearance kung hindi katanom. Isa man na. Grace Mitton Cousins, naga-monitor man sa Manvel Royal Subdivision. God bless. Madam Elizabeth Malaka Gamala, naga-monitor man. Listener ko na especially to Sani Kayaw and family of Barangay Manalad, Ilog. Keep safe everyone and more power Action Radio. Salamat. Dads Aberia, Action Bray. Part ka na gid sang amon evening habit diri sa Barangay Sumag. Ang amon niya ang mga mangroves lang nga ginhawa ng tanom sina nga different organizations. Gabaha ang support di sa FB page sa Sumag. Na buliligay nyo na da ma'am, pwede ka mo ya ka tindog ang mag-rally da. Tinunto na yung mga musina. Kenneth De Los Santos, monitoring from La Carlota. Roy Morin, gapamati ko subong Sir Brian diri sa Pedro Hill, Malati, Manila. Liog ko bigret pamilya ko sa Binalbagan Morin family. More power Sir Brian. Salamat. Raymondo Bilieza Araman sa Silay City. Keep safe everyone. Noel Amar, thank you gid. Bilen Barulo. Galing mo gid to amo gid na iya Idol Brian. Gani man. Carmelo Garingo, good evening, Sumbray. Ang ginahambal ni Councilor CL nga iya kuno mahimo sa mga pumuloyo sa Bacolod man kay wala man siya di gatiner. To no, hambal niya ganito. Hambal niya residente dira. Kay kun ari ka sa Bacolod, residente dire. Dira kay wa di siya mo anto sa Manila. Ay, sus ko. Kakaladlawan ba? Dali gid lang ha. Manamya ko sinya.
Pabayaan talaga si Councilor Anay kay pabayaan talaga si Councilor Anay, ha? Kay galagaw-lagaw pa ta. Greet ko lang utod ko, Sir Bryce, sila ni Perla, Reynaldo, Rorek, Mickey, and Ivan Amar. Nonoy Papio, Action Bry, good evening. Ang Rimasog, kag sa Yolati, kag sa Hiliedo, ang security guards ang SML. Thank you, Gid. Bow. Thank you, Gid, sa pag-monitor sa inyo tanan, ha? Thank you, Gid. Leia Younger Esquivel Araman, nag-monitor from Talisay City. Keep safe, everyone. Sige. Mapahuay-huay ko ni kadali, Ang puwa ko, bason ko, anay, pa-relax ko, para may pwersa naman ko karon, ha? Paki-share, ha, sa aton nga likes. Paki-likes and paki-share sa aton nga program para sa magdamo pagid ng lapnagan niya, ha? Last 59 mga kaksyon. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna.
Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga Action Firing Line. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:04 na. Sa aton sining nga pagpangalagad, gaplastar pa si Action Marlon na manamyaw ko anay. Dali gid lang. Good PM Action Bry, manawagan lang kami balag sa BIR office sa Bacolod nga nagadula-dula da staff nila how kung may i-process kami kag ilabi na gid kung may reklamo ka nga mga companies nga wala ga-declare sang true sales nila. Ano na palapit sa luwag kag padrino system? Halin sa kay 7689 BIR. Ginapaksyonan ka mo diyo, way kuno staff kong kaisa da. Action Firing Line. Basi makaatubang ka mo ni sila, kabay pa nagamonitor sa buong ang BIR. Halin sa kay 510 Action Bry, good evening. Ang Morsya Water District sa Doka Ninit sang ila tubig, pataka pa ang pang-bill. Salamat, gid. Ang Barangay Estefania, ganyo, Estefania Subdivision 3, Phase 3, nagapa-action man ni Subong ganiho. Kay way man to kuno tubig, pila na kaadlaw, ay nano nga sitwasyon ni Mabasiwa, Prime Water, Morsya. Action Firing Line. Nasig lang mo maghatag kabil kag magpangutod, manukot, pero ang serbisyo nyo kapigado, gid iya. Action Firing Line. Halin sa ka 3677, good PM Maxon Brian, monitor lang kami ni More Power and God Bless. Liatres niya, halan doon. Salamat gid. Si Madam Missing Gray naga-monitor man sa aton sining pagpangalagad mga kaksyon. Kag hindi ta man ipagkalimtan man no. Si Sir Albert Alova naga-monitor sa Nitinion and Alova family sa Tabunan. Nami gid pangita uhong tapos kilat mag-ulan amo na ang obra namon sa bukid ba. Simple lang si Sir Albert, di pa bukid-bukid pero adlaw gasulod niya sa opisina yes bangko. Action Firing Line. Booking ka na ni Action Brian, sir. Pakita ako bigasakay kami Carabao, sir. Action Firing Line. Sige, dali lang kay kadamo nagpag-greet sa ako ni greet ko ni karon. Si kuano ang TRH Play in Section. Action Brian more din ga-monitor gid kami. Salamat gid sa inyo, no? Robilyn Barolo naga-monitor man kaparyentihan ko sa barangay Kumaliskis. Salamat idol. God bless. Oy, Kumaliskis daw dra man ko gin bata mga kaksyon. Ang balita ni Action Marlon hinavia dulong sa aton sang D3 Bio dugang proteksyon sa aton kaugalingon. Check tanay kay damo ni gahulat sining curfew nga ni sa Negros mo Action Mar may gabi. So nabray mayong gabi ina nga statement ni Negros Occidental Governor Bong Lacson kay na nagsumbray sang udto sang na-interview namon siya via communication ya Action Bray kay ang datos nga gin-present kon active cases ang paghambalon sa COVID-19 nubo Action na Bray mo 1,330 na lang. Do Mayo ba? Pero subong nga gabi may pag-o Action Bray nga datos ining 1,330 active cases as of May 19 na siya sa riyon as of kahapon. Subong Mayo 20 may nagwa nga datos. Ajus imbis nga magnubo dugang sumaka na naman. Ay sus kanano. Ay ang pagnubo Action Bray ari ginisip ko gid ho. From May 13 hasta kahapon May 19. Kada pagwa sa result nubo. Pito gid Action Bray ka sunod-sunod nga pagnubo. Dumayo ay gani. kapito amo nang kahapon sa pitsa 19. Subong pitsa 20 baka naman Action Bray na nag 1,456. O sa lingon ang sakang sumbray 126. Bao, damo no? O 126. Di ina nga statement ng sumbray nga ginpalayag ni Gov Lacson nga gina-consider niya ang
pag-adjust sang implementasyon sang curfew hours sa Negros Occidental sa kondisyon nga kung magsigi-sigi nubo ang active cases. Kag kung malapot na lang aksumbray ang 1,000. So wala anay matiyagbo do hindi makonsider gito. Puntani kung nagnubo aksumbray niho, laban siguro aksumbray mo na matabo. Oh, Ugaling kay subong adlaw May 20, imbes nga magnubo aksumbray, ang datos daw ay nagpalibak ho. Sumaka saya. Straight na tani, isang semana mo pito gidi aksumbray ka adlaw isip-isip ko ho. Sige-sige ang pagnubo. Pag tupa subo ikawalo, sumaka na naman sa aksumbray. Ang pinakadamo nga active cases na record May 6 nagligat nga Mayo 6 naglapot sa aksumbray 2,631. Grabe, no? Oo. Pagka May 7 nagnubo siya, May 8 nagnubo, May 9 sumaka, May 10 nagnubo, May 11 nagnubo, May 12 sumaka, May 13 hasta May 19 nubo aksumbray, subong May 20 sumaka na naman. Gabalik siya. Okay, depende na akson na braya. Kung basi, boss, pangamayoon talang magnubo ni siya, kagabay ang pagnubo yung akson bray, dako pala, kag damo ang mag-alalayo kung ma-recover, para dako-dako para sumari mabuhin sining 1,456 active cases na naman. Local case gya po na daw action mar? Local transmission akson na bray ang kalabanan, gits mga close contacts ini kalabanan sa mga positive. Kay kumatunuman ang executive order na ginpapanaog ni Gov. Lacson angot sa curfew implementation nag-umpisa to April 12. April 9 to in issue sa gobernador ang executive order number 21. Naga-implementar sang uniform nga curfew hours sa Negros Occidental, Wadi Labo, Taracolo City. Umpisa alas 8 posilingon subong curfew na sa Negros Occidental hasta alas 4 sang kagahon. Kung i-adjust ang sumray, tibo silingon, basi ng alas 8, pasaka sa kahon alas 9, alas 10 or alas 11 akson bray. Di, boss, nabuton naman naton si Gov. Lacson kung anong reaksyon na sa kay imbes ka magdubo, nagbalik naman sa pagsaka akson na bray. Yan, no, may mga plano na taning iban ni Tiyon, di naman matigayon ni maginamo sini. Kay kadagkogid makin mo 126, no? Kung basihan ta kahapon 1,330, subong 1,456, 126 kit ang pagdugang sa active cases akson na pray. Sa lawantang mass vaccination kaina nga ginpatigayon sa may Negros residences dara sa may kadawang nga padalgan. Smooth action na pray, waman siling sang dako nga problema nga na-encounter ang mga vaccinators. Darapot nila damo ang sumbragi na tosman ang figures galing mo ipapagawa sa Provincial Health Office. Pero matabo sa hambal ni Provincial Health Officer Dr. Ernel Tibimbang, masigi-sige na action pray kay may iban nga naara sa listahan kag naka-schedule subong nga pagunahan. Sanggin pamangkot ang sumbray ang iban, nalipat sila guro bala kay gini orient nga daan sila mo. Nalipat sila gipamangkot ang iban ang sumbray naka-inom ka kagabi sang makahulubog way. Iba nagsumbray nagsiling nga yes, ate di ka rin pwede. Ay, nano, di ba abi do gina remind man action mar? Orient para sila nagligan, nalipat gurong kalaba ang ipilap ang iban pala nalipat. Hindi gali pwede ang sumbray. Kung naka-inom ka kagabi, kag schedule ka magunaan subong, oops, dason ka naman nga adlaw. Di pwede. Ang iban, taas blood pressure, di ba na pwede. Ipabalap pa, normalon mo gana siya, antis ka magunahon. Ang iban, may arasang importante kinlaktan. Ang iban nagsumbray, nag-atras ka dyan, may nag-atras ka pa nagsumbray mo. Basi iban ka, doon pa'y katahap gideksyon mar? Oo, may katahap ang iban. May announcement ka ba si Presidente Duterte sa mga vaccination sites nga hindi pag i-announce ang brands ang
bakuna nga iturok. Di na mo nag-kritisar naman sina kay hambal nila nga di pag i-announce do ka inyuman naman ang dapat waloon mo gani ang tawo iya. Kani man nagsobray kaya hindi man to siling pinpaagi kid sa order nga official bla. Ayaw pala to ni Presidente Duterte. Aha. Kaya may natabo nga sa isa ka lugar dito sa may Luzon. Nga may vaccination site action bright nga nagtugog yung mga tao kaya nabalaan nilang sobray nga Pfizer ang ginagamit. Yung Pfizer from the US na ya. Hindi niya gali systematic ang ila to. Hindi pareho sa aton di sa Negros kag Bacolod nga before ka magadto sa vaccination center. Yan naka-line up ang pangalan mo. Oh. May listahan man sila kuno sobray dito. Gali mga tao tuwi ta balo nga may listahan gali pag balon nila nga Pfizer, damo nagkagatang sobray. Iya sa mo nang pinagabayo Pfizer lang to. Kaya mo na ganyan ba sa amigo ko, kung hindi malang Pfizer, never eh. Oo. Dito kay nang sobray ko man lang. Diri ba sa ato nang sobray, duha man lang mo ginagamit diri Sinovac at AstraZeneca. AstraZeneca kon senior citizen. Kay nagin una gid ang sobray ang mga senior citizen nga capital employees, kag nang may mga comorbid condition. Comorbid condition. Kag hindi lang sumbray capital employees, sa sunod nga adlaw, lakip man dali nga bakunahan ang taga provincial DILG, ang taga NBI, ang taga Bureau of Immigration, ang taga Civil Aviation Authority of the Philippines. Kaya ang rason nagsumbray hambal ni Dr. Tumimbang, ang ilang sining opisina ara nagatapikban sa iban man nga opisina nga under sa provincial government. Kag ini nga mga tawo ya everyday prone gini sila kay may mga ginatubang ini nga mga tawo man action mar mo. Normal gina ya. Correct. Pero sabi sa inang NBI, di ba nang talatapal sa NBI ara da sa ang kilid sang NBI da ara da ang opisina sang provincial veterinary. Correct. Ang opisina naman sa bungsang provincial health office, gatamo ana da sila sang Bureau of Immigration. Ang opisina naman sa Civil Aviation Authority of the Philippines dito ang sumray sa airport, may naka-assign man to ng mga provincial government employees, labi na ang mga swappers. So mo nang next action na bray nga bakunahan, ang target malabot ang 1,500 to 2,000 na bakunahan until June 4. Hasta ini Hunyo 4. Nagalaom gani si Governor sa paginsindig lang sa bar, makalabot 1.6 million mo magtapos ang tuig 2021. Okay, basta malabot lang 70% sa population ng Sumray. Para sa mo, ang amo na sa ang protocol na dapat laboton, di kon acceptability action Sumray, pagpaton interest sa mga tao nga magpapakuna hambal di ko acceptance sabi acceptance hindi naman tanto problema nakahangop naman amat-amat unlike nagliga ng Sumray nga daw halos 70% lungo dito sa una. Iyawan ka tuya ka invite di na siya nadula siya. Action firing line. Ang mga tao ara na action bar mga tao subong nagamat-amat nagin man nakakuha sang ideya sining COVID-19 vaccine mga ka-action so ang acceptance ang nagliligad to budlay gid pero subong do ara-ara naman kita mos Bacolod diga dinugok na di sila kung dito may vaccination Action firing line. Tiyan mo nagaling kay hindi pwede nga magdugok ka mo to nga wala ka mo naka appointment iya kay hindi pwede action bar. Okay. Barcelona, kami kayo matakato sa ring communication. Anyway, amulak kayo na ang nababo sa may isang Negros residence. Buwas nga no biyernes, Jackson Bray trabaho, buwas ang mga empleyado sa petrolyo mo. Kay 4-day work week na sila. Work from home ang kalabanan, pero naka-schedule buwas, nakatulid sila sa vaccination venue. Porting dyan porting hasol ganyan ni COVID-19 mo inobra na sa mga tao taning amo nga mga inadlaw mapuli na lang susko. Gayo ang mga sumray sigdo flakson nga ang biyernes tunway man lang sa importante nga laktan seniors balay hindi mag nightlife. Correct. Ikaw mag nightlife amo to ginalinan. Amo kita. Nagbirber to sa kuno mo. Oo. Ikaw to sa sang
Inalina ko nga ang nagdamong kaso sa COVID-19 Aha. sa provincial capital. Matianta, Provincial Health Officer, Dr. Tumimbang. Amo na siya ang atong target is maximum of 300 for today. But we will make it 300 every day next week. Amo na ang target na. Hindi na lang capital employee ang aton. Aton sini schedule this for 2 weeks. It will end in June 4 to cater to all the target groups na. So we can never assessment kung pinaka-percent ang aton output for the capital employee. Okay, we have already made our advocacy for those who are undecided and who are not ready for that. Si Dr. Ernel Tumimbang, may mga kinakasyon ba nga mga nagpapakuna nga taga Capitol. Ang iba nagsumbray na kabatsagid man san medyo effect gamay sa ilang kinalawas. Yara sang nagdila na por hindi man tanto. Pero way man lang sa mga kapit nga way sila ka tumarkol ba sa ilang kinalawas. Do ka pinasahi gini ang vaccination mo kay damo naman nga vaccination agyan sang iban nga mga tao da. Do hindi gid amo sinino nga gakurog kay mo kag dokal tayog sang panghuna-huna action bar no? Bang kay ang ginatawag nga efficacy action bra yung pagka-epektibo tang bakuna hindi perfecto mo. No, hindi 100%. Kaya po na siguro ng rason kung nga nagapang duwa-duwa ang iban nag-decide. No? May ibang galing ng empleyado na istorya ko kanya sumar arena na kompleto ko na fill up ang form. Pero why ko pa ni mapasa kaya gadwa-duwa sa Japon. Ganda kaya mo no base ano ni oo. Pero pag nabalang ko man siya action na bray hindi ka magkadlo kay damo na nagpapakuna. Para man sa inyo na protection sa ulihi. Basi kung nabalaan ka nga way ka na sa bakuna kasi tulupon ka na sakit karon. Kaya kang kulang bisan DOH action bar. Parang kang istorya kon action bar mo. Way gid ko kabati abi nga may ara sila sa mga commercial abi sa mga TV, mga radio station abi nga gina-explicar si bakuna kun ano nimo parang kang istorya kun wala kita nga naga-explicar sini kag hindi sagi katuon sini. Do way inidiyang iban? Gani man, Senador Joel Villanueva gani. May suggestion na gani din palayag sa mga adlaw na dapat magpagawa ng commercial ang gobyerno. Dapat ang matandem sa pasayon, si Duterte ang si Robredo. Matandem niya si Duterte at si Robredo sa commercial ang sining COVID-19 vaccine. Okay, ma'am. Kaya dapat ka nakapuling na pambensya sa mga tao. Correct na, gusto na. Hindi na magtandem sa 2022 nga eleksyon kaya ka labo na nakatama. Oo ga. Tandem na sa information. Okay, yun na. Oo, ito tsakto na. Pero commercial, agod pensindiyo ng tao kung ano ning vaccine nga ini, anong mabudulot nga kamayuhan tini against COVID-19, kaninit gid. Pero lang tawabla, kung makatapos na file sang COC, kay puro tanan ni invitation nga butuhon, damo-damo, gadinungan, action mark. Yung ganyan magamit ang sobrang kampanya ng COVID-19. Isa pa gina. Kampanya, propaganda, videohanan. Magamit din yung COVID-19. Gano'n ang story of the year. Ang COVID-19. Balik lagi sa Kapitolyo Provincial ang action na malog hiribaya. Una sa malita, una sa action sa kasunod, Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Mar, balita Kapitolyo Provincial. No? Curfew da, do maalang-alang to. Excited pa naman ko tani nga ang curfew for Negros Occidental from 8 o'clock to 4 o'clock the following morning. May mga pagbag-o na bala, ti subongo. Do hindi, may bag-o nga nagwa, 126 ang bag-o nga positive ni COVID-19. Action Firing Line. Tido alang-ala, anyways, buwas pa abuton ta na. Kay basi para yun, magyapon ni Gov. Lacson Abi, ang ining curfew for minor, curfew for minor, curfew for all ages, mga kaksyon sa probinsya, at least makabulig-bulig man sa ekonomiya. Action Firing Line. Parte nito sa bakuna, blaho, do kakulang, gidya sang information drive sang aton nga gobyerno. No? Kulang prangkang istorya, kulang do na hilak sila yung magasto
agod nga painsindihon ang publiko kung anong madulot nga maayo ni bakuna. Kung wala ni mga taga-radyo pareho sa amon din nga sagi ka explicar. Kung kaysa mang-invite na lang kami gani idi sa mga resource person like may ideya kag makabulig-bulig ko na ning bakuna nga ini. Daway kita ton kabati mayo ya. Action firing line. Ay, kabudlay sa gobyerno basta gani nga daw hindi kabalo na kamusta kon nga. Action firing line. May gabi lang, anyway, sa Balita ng Action Marlon, hinabiya dulong sa aton sa D3 Bio mga kaksyon. Action firing line. Daw nga proteksyon sa aton partikilat. Gusto ko nga subong ang gabi, ma-educate kita, kag makahibalo kita kung ano ang dapat nga himuon sa sining nga panahon, kaysa nambal ko na approaching na ang daguob kag kilat kada hapon mga kaksyon. Action firing line. Iti maulano ng sitwasyon, na maulano na siya, ti may patay ho, sang kilat sining nga hapon lang sa mga lechoners na dira. So kinanglan nga may ideya kamo mga kaksyon para at least makapreparar man kamo dira. Sang nagligad nga adlaw may tornado di gani sa may Bridco sa Bacolod. Action firing line. May lang kay wais ang kahalitan mga kaksyon. Pagbalik naton karon digidugaya. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Si TRH Play in Section, Action Brian Morden, gamonitor kami sa imo program diri sa Banwa sa Binalbagan, Security Guard, area sang SML, GA, Duty Subong, sang Iolatic, kag sang Hiliedo, JB, kag si Tatay Loring, Rimasog. Salamat git. Arnold Bidayo, Action Brian, may gabi, watching lang Barangay 3, La Carlota. Rochelle Fulgencio Susana, good evening, Sumbray, watching live, Barangay Pandanon, DSB. Greet lang ba na ko si Ray Barioga, nga always ganaga monitor. Keep safe. Salamat man. Richard de la Banda, Sir Bray, mangkot ko tani, sir, kung sino may idea kung okay pa filing civil service sa SM Bacolod Buwas, sir. Check ta lang, sir, ha. Daway ko idea. Thank you, good sir, ha. Jocelyn Hichanova Raman, Robilyn Barolo, naga-monitor. Okay, nabasa ko na, no? Taga DSB. Sige. Paki-share lang sa aton sila nga live mga action. Balik tayo dugay kay may istorya takilat. 8:25. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sila nga Facebook page, pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton Mga balik
balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig nga nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sa
sa pagtuhaw sa biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong nagkaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagawa. Manamyaw kita, halin sa kay 7922. Good evening, Subray. Always kami nagpamati sa programa. Diri sa may sitio Limancito or Limoncito, Moises Padilla. God bless. Salamat gidra sa inyo. Aksyon na Bray, lihog lang tamyaw, Barangay Tampalon, Family de los Santos, si Manong Jo, Neneng, Adelpa, Day, Erlinda, ang Gapanamyaw, ang iya Utod Nonoy de los Santos, Sandumanan. Salamat gida, no? Sige. Aksyon na Bray, good evening. Gamonitor kami diri sa Barangay Batuan, San Enrique. Roy de los Santos kag si Karen. Salamat gid. Good evening, Aksyon Bray. Tamyaw ko lang akon Papa Danilo kag Mama Milita sa Barangay Kudkod, San Carlos City. Patamyaw halin, ukon panamyaw halin kay Ninet Palabrika sang Handumanan. May gabi man kay Lola Biniyang, nagamonitor sa aton nga pagpangalagad si Mama da, no? Si Lolo Banhaw kag sinang Neneng da sa may crossing bala nagapanahi subong. Action firing line. Nining Vikran, salamat sa pagmonitor. Teresita Orita Kahuraw, nagamonitor man. Almira Lima Lazarte, araman si si Ma'am Virgil Pinda. Bray, good evening, monitor Celine Homsa. Shout out lang family sa may Calatrava, San Carlos. Keep safe everyone and God bless. Sige, last 8:38,
hingagawon ko lang gamay aksyonan sa aton sini nga patrol. Okay na. Sige. Ang aton nga patrol kay ining kilat bla, no? Kakulba, aman siyang kilat kay way kaginiya di kagini ka bantay siya sobra pa niya sa igo sang in-14. Action firing line. Sunugo niya niyang lawas mo, no? Nagluntad sinigid labang nga kapunanon didto sa may Purok 3 Barangay Maaw, syudad sang Bago mga kaksyon. Grabe patay gini. Gamay lang bidaksyon John Diaz. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Action John, gano'n ni siya man. Action na bay subo-subo gid ni kay mante ining napatay matapos nga may goan sang kilat dra mismo sa area sang Hacienda Bigonia, no? Barangay Maaw sulad mismo sang Bago, ginakabi nga breadwinners ng ila pamilya Action Bray. Ining biktima naging kilala kay Rex Almonte Estante. Ako Rex A. Estante Action Bray, 34 anyos, residente mismo sa Hacienda Bigonia 1, Barangay Maaw, sulad sang Bago. Inisalaga panghilamon bala sa may katubuhan. In that time, hindi lagi santo kung mo silang partikulamo lang pag-ulan abi sa lugar. Mga alas 2:30 takna sa ngapon, dugay nga gaw man siguro nga matapos-tapos sa ilang trabaho Action Bray, kag do wala pa gid mga dugay nga nagsugod abing pag-ulan sa area mismo. Nagahilamon ini siya, may upod ni sa actually duha ka mga lalaki pagid nga kaupod niya dito sa Elvara. Among ging kilalasan day Wilfredo Palarion, 43 anyos, kag Rinaldo Dinila, 46 anyos, lunsay sa nga duha residente naman niya sang Sitio Tilim, Barangay Suba sa Banuasang Calatrava, pangdra nagatrabaho sa may Hacienda Bigonia 1, Barangay Maaw. So Rodri kay nasa ton nga pagpangusi sa Action Bray, ging kwa na to sa pagpahayag mismo ang barangay kapitan sang Barangay Maaw in the person Action Bray ni punong barangay Jovito Gahaton. Suno sa iya that time medyo gamatamat na damo lang ulan. Galing kiti ang mga tao dara sa may area sa Maaw, Kumo, Bukid-Bukid na uyo na nila kanda bla nila nga maghilamon gid masami. Siguro ga sugod ta trabaho tige nga maguro matapos sige man obra Action Bray. Pero nagkapulo panghilat na ko sa area sa mga ginambal niya kuntani bla sa mga publiko pumuli dira sa lugar. Pero ba nila nga doon kabundak na kita ng ulan, karaga pro panghilat, mas maayo ipaiway ang pagtrabaho abi sa mga open areas, Action na Brian. Actually, damo siya ng sunog tong diri sa likod niya dampe, liog niya dampe, Action Bray, pagnaog diri sa iyabi nga hawak. Particular impact, nasod ko nga, why na siya ninadala sa ospital, dead on the spot ini sa Action Bray, no? Ang duwa niya ka maupod, siguro babaskog ang impact blasang kilat, nalipungan ining duha. Pero wala kiti istable ng ilang kondisyon Action Bray matapos malapatan sa nagkakaigo nga pagbulong. Paila gani kay dulo distansya ni sila guro nga tatlo ni. Okay, bala raya-raya ko nang iyong trabaho. Sige nga gaw man, itanto mo gina sa kakatikanay, bala? Kaya mo to siguro Action Bray, ko rason ko nga, wala sila natamaan yung duha. Amo gina si Stante, do siya gituguro sentruhan sang kilap. Kaya amo na, ang badri ni Kapitan, nga ayo yan sa publiko, nga kung na may mo sa dason, hindi anay ako rin pagtrabaho, sa mga open areas, gabi na ko nagabunok ang madamol-damol nga ulan Action Bray. Balik tagikan sa patrol ang tagibot sa Bacolod Action John Diaz. Sunod na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Amo na ang balko sa inyo kay na di ka mo sa mga bukas nga mga area basta mo nga mga sitwasyon kay kadelikado gid iya. Sige mention ko na to mga bagay-bagay nga di nyo dapat pag-uyatan labi na gid mga cellphone dira. Inabalang lapiton gid sa kwan sa kilat gid ba usos kadelikado gid mga kaksyon. Sige, ang nga bayan sa aton sa nga pagpangalagad dulong sa aton sang Evergreen
Maayong kabilang kay April Banaag, naga-monitor sa Makati, Siri Makaksyon. God bless. Salamat, gid. Kag si Noel Omania, Action Bray, kasi manwa ko na, luoy man nagapangumalang na ang ubra, kadamo da ang nami, maigo kilat nga mga nagapangawat sa gobyerno. Tani ang maigo sang kilat ko no, nagapangawat sa gobyerno. Kasakit masang pinalidad mo sa ila, corruption ba? Damo gid nga ugot actionens ba sa korupsyon gas gobyerno, no? Bisan ano na lang gusto nila matabo sa imo. Sige, ma-commercial ko anay, we have kon lagi na abi ko may bisita ko. Las 8:44 na sa aton sini nga pagpangalagan. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayo na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon
Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020.
Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radyo Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay Sagsag ang mga kalintangan Responsable at pagbalita Pagdayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palangga ka mga tagpalamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Mayang gabi lang kay Kian kag subong man si Sir Jomari Elias Bandanda naga-monitor man. Monitor gid sa inyo diri sa Tambok, Sharma, Saudi Arabia. Thank you gid. Russell Gomez, salamat man. Si Niel Zairos de Mesa, salamat gid no. Action Brian masuyop guro sang Shabu ang buhawi kahapon didto sa Banago. Berte. Kagina, ang isa ka comment kagina siyang kilat dapat ang iguon ng mga korap sa gobyerno. Subong naman yung comment sa isa siya sin tornado to. Masuyop guro siya boss Banago. Good evening, so Bri, lihog lang tamyaw. Kay Mama Milita kag Papa Dani palabrika sa Barangay Kudkod. Nagamon ito haling kay Floor sang handumanan mga kaaksyon. Kasagad sa mga aton sininga viewers mo no. Action Bri, good evening. Please lang kami kay Kapitan Jervy Advincula
aksyonan man ang amon pangabay nga wala gasiga ang tanan nga puste sagin sa pukatod kuno na sa Carlota. Kap Jervy Advincula basi makalabot ni Sekto Lapangod mo pang takdi man na dabi kwan suga. Action Bray, monitor lang ko sa imo programa. Yolanda Pasamonte, salamat gid kapahuan bago mga kaaksyon. Si Sir Kwan ganyo sa ni magsipok nakatutok man sa aton sini nga pagpangalaga dira sa La Carlota mga kaaksyon ano. Why na kita sa higo pang oras sa aton sining pagpangalaga. Pod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Team sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Sununa Magbanwa sa technical side we have Action Henrys Pulgar, Action JM Bike na aton sining IT expert mga ka-action. Upod man sa Action Dale Salazar, mga aton partner sa mga gabi. Standby karon sa Action 8 Patrola with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian Morden nagapasalamat gid maghilibati tabwas sa mamangyapon nga estasyon kag oras sa. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!